Masobra 1.5 million pesos nga balor sang suspected shabu na recover sa 4 ka operasyon sa kapulisan sa Iloilo kag Bacolod. Si Aileen Pedreso nakatutok. 374,000 pesos ang balor ng suspected shabu nga na-recover sa mga katapos ng Police Station 1 sa buy-bus operation sa Barangay Legazpi de la Rama, subject sa operasyon ng 41 anyos nga si alias Ryan. Sa records ng kapulisan, ang sospek ang isa ka na itukhang surrenderi kag yara man sa badak list. Sa haro kuno ini nagakuha sang supplies ng illegal nga droga kag sa city proper niya ginabaligya. Magluwas sa illegal drugs, sospek manini sa pagpangsalisi sa isa ka balaligyaan sa Pototan, Iloilo. Arestado ang 23 anyos nga si alias Intong sa drug buy-bus operation sa Barangay Poblacion Norte, Balasan, Iloilo. Nakuha sa kapulisan sa subject ang suspected shabu nga nagabaloro sang 473,000 pesos. Gingharangan sa aton na mga operatiba, sir, kaya nga aton yan doon na sa tunga na siya balasang duha ka corner nga dalan. Sa Bacolod City, lapit 1 milyon ka pesos ang na-recover sa Bacolod City Drug Enforcement Unit nga baloro sang suspected shabu sa separado nga drug buy-bus operations. Sa sininga video, makita nga ginarequesta sang operatiba ang 38 anyos nga si alias Kim sa sulod mismo sang iyabalay sa barangay Takuling. Mismo mga kasilingan sini ang nag-report sa iya illegal nga aktibidad. Naka-receive kami information ma'am no, sa iya mga neighbor, sa mga previous na mga dakop na nag-link man sa iya ma'am sa atong subject nga nagabaligya sa sang illegal nga droga ma'am sa area. Masobra 394,000 pesos nga balor sa suspected shabu ang na-recover. Sa Barangay Bata, mas sobra 470,000 pesos ang balor ng suspected shabu nga nakuha sa subject na si alias Marjo, 33 anyos. Sunod sa kapulisan, imbolbado man sa pagpangawat si alias Marjo. Yes, ang iyan ako ma'am sang 2023, dira man sa area sang Barangay Bata ma'am. Do na-detain ni sa ma'am, do binulan lang. Still monitoring ta subong ma'am kay subong lapit na lang maskara. Magapangatubang sang reklamo nga paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga subject. Aileen Pedreso, 1 Western Visayas.